This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Gin-launch sang Iloilo City Government, pinaagi sa MICE Center ang website para sa meeting incentives, conferences and conventions sa MICE appointment sa Syudad sang Iloilo. Ini kasunod sang pag-digitalize na sang marketing kag promotion sa mga aktibidad sang Syudad kasubong na lang sang bike festival, dinagyang festival, food festival ka mga accommodations kasubong na lang sang hotels, restaurants kag iban pa nga may kompleto nga website, QR codes kag iban pa nga mga media digital platforms. Sunod kay Jao Ortega, ang developer sang MICE website kag Marketing and Development Officer sang GovSmart Solutions Incorporated. Madugay ini nga maggamit sang syudad, bangod nga flexible ang website sa mga new developments ukon innovations. Sunod naman kay Mr. Salvador Sarabia Jr., ang direktor sang Iloilo City MICE Center. Makabuli ini sa pagtibong sang marketing message para sa vision sang syudad nga livable, resilient kag sustainable nga highly urbanized city. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera